Ang aton Dios gamhanan dako kag tagiya sang bilog nga universo. Apang siya gamay man nga maid-id maukod nga nakahibalo sang aton mga detalye sang tagsa naton ka mga kinabuhi. Nahibalan gani niya kung pila kabilog ang aton buhok sa aton mga ulo. Kag labi na gid gusto siya nga magpuyo sa tagsa naton ka mga tigipusoon o kon kasing-kasing. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pagbusisi, pagtalakay, pag-review o kon pagtuon sa aton leksyon sa eskwela sabatika, kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department diri sa Central Philippine Adventist College Church sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host. Kag sa siningation, ang aton naman nga upod subong nga mag-upod sa aton pagtuon wala sang iba ng aton Dean sa School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College, si Dr. Pastor G.C.J. Aragon Jr. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw man sa tanan nga nagapadayon sa pagsunod sini nga programa, ang pagtuon subong kabay nga kamo mangin malig-on kag makabaton sa pagpakamaayo sa inyo nga pagsunod kag pagtuon naton sini nga leksyon. Salamat, Pastor, sa imo pag-akseptar nga ikaw naman makig-upod sa aton. Kadamo, Pastor, sa nagapabot sa imo. Nga makita liwat ikaw nila sa aton nga semanal nga pagtuon. And thank you very much, Pastor, nga imo gina-akseptar ang aton invitation. Okay, Pastor, sa hindi pa kita magbasa sa aton sadsaran nga teksto, ari na kita sa leksyon 9, ang pagtilaw, mga kasakit, kag mga listahan, trials, tribulation, and list. Ato na naitamiyon, Pastor, ang aton maukod nga mga kauturan nga nagapermigid ga sunod-sunod kag nagapangalipay kag nabinipisyuan, Pastor. Ang aton mga kauturan dira sa sa Bacolod Central Church, si Brother Noli Arban kag si Sister Jima Arban, kag aton pa iban nga mga kauturan dira. Aton man, Pastor, ginatamyaw ang aton mga administrators sa Southern Mindanao Mission dito sa may Mindanao. Ang presidente nila si Elder Rene Rosa, Dr. Elfie Miranda ang executive secretary, kag si Sir Noelen Sanis ang ilang treasurer. Aton man ginatamyaw sa Southern Mindanao si Pastor Henry Mangasang kag si Pastor Larry Lanistosa. Nga ato nakita kag na hibalag dito sa forum, Pastor. Kagaton mga kauturan dira sa Pulumulok, sa Tampakan, sa General Santos, sa Alabel, sa Tupi, sa Tibuli, sa Coronadal o kon sa Marbel City. Aton mga kauturan sa Sarangani Province, sa may Sultan Kudarat, South Cotabato, North Cotabato, bisan pa sa Maguindanao. Kagaton man mga kauturan diri sa may Negros Occidental kag dira sa Negros Oriental. Kagiban pa nga mga kauturan naton sa Pilipinas kag bisan pa sa gwa sang kalibutan. Aton man ginatamyaw ang aton mga alumni, Pastor, diri sa college kag ari diri sa Pilipinas kag sa gwa sang Pilipinas. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton nga tanan sa aton nga pagtuon. Pastor, lesson 9. Sa hindi pa kita magbasa sang aton nga sadsaran nga teksto, ako na ni pangabayon si Pastor Aragon sa pagduko sang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sining takna Ginoo, kami nagadangop liwat sa imo sa pagpasalamat sa mga tahom nga higayon sang pagtuon liwat. Kabayang imong kaalam, imong igahatag kag ang paghangop sa tagsa-tagsa nga magatuon subong sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Sa hindi pagli kita, Pastor, na ako nalipatan, sa hindi pa kita magbasa sa aton sadsaran nga teksto,
aton anay ipahibalo sa aton mga kauturan diri labi na gid diri sa Negros Occidental nga mabatian kita pastor sa Radyo Bandera kada Biyernes ang gabi alas 9 tubtob alas 9:30. So masugod na kita sa sini nga semana kag ato na ni padayunon tubtob mitras tanto. Kag mabatian ni pastor sa bilog nga probinsya halin sa San Carlos pabutong sa Hinubaan. So ginaabi-abi namon kamo nga magpamati sa sini nga istasyon kag sa gihapon magapadayon sa pagtuon pinaagi sining aton nga programa. Kag dalayaw ng Ginoo pastor nga naghatag sining higayon nga kita magbatian pinagi sa radyo Bandera. Okay. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Nehemias 10 versikulo 27 nga nagasiling nagtingob sila sa ilang mga utod sa ilang mga dungganon kag nagpasakop sa pagkamalaot kag sa pagsumpa sa paglakat sa kasuguan sang Dios nga ginhatag pinagi kay Moises nga alagad sang Ginoo kag sa pagbantay kag sa paghimo sang tanan nga mga sugo sang Ginoo nga amon Ginoo kag sang iya mga pagsulundan kag sang iya mga palatukuran. Ang Dios magapakamayo mga kauturan sining aton sadsaran nga teksto. Pastor, ari na kita sa leksyon 9. Mga pagtilaw, mga kasakit kag mga listahan. Pastor, ano nga aton nasidingan diri sa aton nga introduction? Sa sining leksyon, mga kauturan, mga kabiyanan, atong talupang doon ang isa siya ka pagpauli sa mga katawhan daw ang sistema sinila pastor do mga rebel returnees ini sila. Yes, and that's correct. Nga magpauli na sila pagkadto sa Huda kag ini nagasaysay sang pila ka mga katawhan nga naupod nila sa mga listahan no kag mga katawhan nga nagpauli una upod sa kay Zerubbabel, sa kay Ezra, Nehemiah. Kag hindi lang mga katawhan kundi maskin pa ang mga manggad anay nga gindala dito sa Babylonia, gindala man nila pabalik. Yes. Upod sa mga katawhan nga maskin pa hindi sila mga pure nga mga Hudiyo, nag-upod sila pauli, mga kabataan kag madamo nga mga katawhan nga nagtingob sa pagpauli dito sa Huda agod sa pagpuyo liwat sa ilang duta nga ginbiyaan. And that's correct, Pastor. Salamat sina nga punto nga ideya. Nga isa pagid pastor, sa imo gimensionar damo sa nagulupod. Yes. Actually ang una gid ya 50,000. Ang first batch gid nga upod ni Zerubbabel. Kag ni Joshua. Okay. Ang kanami pastor, kay ini sila ni Nehemiah kag ni Esdras nga mga pangulo. May id pastor nga nagalista sang tanan. Nga sa bagay kani sa una way sila computer pa. Papel lang nga ginalistahan kag hindi pa gani papel kag hindi pa ballpen. Siguro ano pa tong mga listahan nga mga listahan sa kahoy, sa panit sang kahoy, sa dahon. Ginalista nila ang tanan gid maid-id tanan-tanan by exact number. That's why ang aton nga introduction kay ang Dios maid-id bisan dako siya but yet he is a meticulous God who is really concerned of the details. Ako nakita di pastor nga kagnami sa ilang organisasyon. They were really organized sang ila pagbalik na halin sa kahulipnan. Halin dito sa may Medo Persia, halin sa Babylonia. Yes, pastor. Kag diri naton makitaan pastor ang pagka mitikuloso man sang Ginoo maskin ano kagamay nga mga butang kun ilang ginatugyan kag ginagamit sa Ginoo ining isa kagamay nga butang mangindako na nga butang nga magahatag sang pagpakamaayo kag kadaogan sa ila. Yes. Kay maskin pa aton diri makitaan pastor no sa ilang mga pagpanlakatan sa ilang hilikoton ginagmay nga mga talento ang ara sa sining nga mga katawhan apang kun ila ini pagatingbon maskin ano kagamay mo silang isang ambahanon your little becomes much Yes. if you place it on the master's hand. Amen. So Yeah. maskin ano kagamay
ila ini nga ginhatag sa Ginoo, gindidikar sa Ginoo, kag ang Ginoo nagpakamayo sini kag nangin instrumento nga nangin mabungahon ang ilang bulahaton dito sa duog sa Huda. Amen sina pastor. Kag isa pa man pastor nga ako nasidingan diri sa aton nga leksyon, labi na sa aton introduction. Nga ang Ginoo maidiid pastor. Yeah. Nga bisan gani siya Dios nga makagagahom. Hindi siya malipat because He is an immutable God. He is the same yesterday, today, and tomorrow. Yet, Pastor, may id-id gyapon siya. Sa aton gani malipaton kita, pero kung isa hindi pa kita may id-id, we are not very particular of the little things, of the details. Kung isa malipatan pa nato na. But yet God is really concerned of the details. Sa imo ginambal kay na ginlista gininihimaya ang mga edad sang tanan nga nagulupod, ang tanan nga membro sa nagulupod, kung sinong nagupod sa kada pamilya, kung sino pa ang mga nagpasakop sa sina nga mga pamilya, because later on aton matunan nga ginpang-assign sila balik sa ilang mga lugar kundi sila nagalin during the captivity sa panahon ni Nabucodonosor. Ang isa nga ako nakitaan, pastor, nga may confidence kita. May pagsalig kita nga hindi gid kita malipatan sang Ginoo. Bisan ano sa aton kagamay, ano man sa aton kadako, manggaranon, o kung ano sa aton ka-influensyado, ano man sa aton kagamay, kag ka-insignificant, pastor, God will always remember everybody. Kag wala gid siya sang malipatan. So siguro sa aton praktikal nga aplikasyon, Pastor, aton man matalupangdan nga maskin ano ka gamay, no? May mga katawhan kung kaysa ang sa ilang kaugalingon do ilang ginapakanubo ang ilang kaugalingon apang ang Ginoo ang Espiritu sang tagna nagasiling nga ang Ginoo dili nahamuot ko ng aton kaugalingon aton pakanubuon. Bangod nga sa igtululok sang Ginoo kita iya pinakabilidhon, no? Nga but nga tinuga gani nga aton tagaan sang bili ang aton kaugalingon, aton respetuhon ang aton kaugalingon. Kung kaisa maayo lang kita sa iban, pero kung sa aton kaugalingon kung kaisa do ginakontra naton, maayo kita mag-apresyar sa iban, pero sa aton kaugalingon kung kaisa do ginakontra naton, so unfair, pastor, Yeah, no? and that's correct. So dapat tagaan man naton bili ang aton kaugalingon, bangod nga kita gintagaan sang bili sang Ginoo. Do maskin ano kagamay ang aton nga mga kinaiya, ang atong talento, apang bilidhon kita kaayo. Kag aton ini pasalamatan sa Ginoo. Isa pa gid, pastor, no, nga kung magbasa kita Biblia, pastor, at least halos kita tanan nakabasa sa aton Biblia. Kag ara dang lista sa mga genealogies, kundi nagalin ini sin-o ni ni Jesus, anak ni Josep, si Josep anak ni so forth and on, na kaw daw ka buring bala, pastor, daw ka talaka nga anak ni Sulit-sulit. sulit-sulit, Sulit-sulit ang anak ngalan. ni anak ni Adan, anak ni Cain, anak ni Abel, anak ni Moses, so forth and on. Na nga ang ginaamo pa gina, pastor. Sometimes we have a big question, why the writers of this Bible, labi na si Nehemiah kag si Lucas, nga ang meticuloso sila, mga pastor, nga ara gid tanan. So ang isa ka punto dira, nga ang Ginoo is a God of simple details. Nga tanan gid importante, wala siya sang ginalikaran, wala siya sang ginalipasan. Everybody is accounted for. Kag kun aton tan-on, pastor, ini ang mga ngalan nga nakalista dira, siguro kung sa aton hindi naton kay maapresyar. Apang ini nga mga katawhan may ara sila nga mga unique nga mga kinaiya nga ilang gingamit nga nakatabang sa bulahaton. Yes. So maskin ano ina kagamay nga yara sining mga katawhan ginbutang ina dira sa listahan agud mapamatud-an kung ano ang mahimo sa mga katawhan, maskin ano kagamay sila, kung sila magtugyan sang ilang kabuhi sa Ginoo, mangin bilidhon nga instrumento ini sa buluhaton sa kadaogan sa buhat sa Dios. Kag pastor, no, kung isa mataka kita sini mga ngalan ni. Pero kung aton ngalan isa dira, hindi guro kita. Hindi guro do kita. sa ano bala, no, Sa nga aray nga mo ngalan na. dira. But one day, pastor, that our names will be there in the book of life. Kag siguro sa sina ang panahon maapresyar naton nga, uy, Yes.
amo gali ni Amo iyang gali ngalan ni kay amo gali importante. ni ang nahimo sang Ginoo sa iya. Yeah. Oo. Okay. The God of History. Pastor, ari di ginlista sa Isra 1, tubtob sa 11, 9, tubtob sa 11. Ara da gin panglista, Pastor, ang mga utensils, ang mga sangkap, mga salangkapan, nga ginpangwa ni Nabucodonosor sa panahon nga siya nag-atake sa Jerusalem. Okay. Kag almost exactly the same number nga gindala naman sa Medo Persia. Kag halin sa Medo Persia ginpabalik liwat pinaagi sa three batches. Oh. So, ang number diri nga ginlista ni Nehemiah is o kung ni Isra is 5,400 golds and silver utensils. Pastor, ang punto diri detalye gid kayo. Nga kung sa bagay gani hindi naman na nimo pero it shows how God is very meticulous of things. Plus iyan ni nga mga gamit sa sulod sang templo. And this temple had been dedicated. So isa sa ako nakita, Pastor, nga bisan ano ka simple sang ara sa butang sa sulod sang simbahan, they are all accounted for by God and His angel. Yes. Isa man ka talalupang doon sini pastor no sang ila ini nga ginbitbit pakadto pabalik sa Huda. Yeah. Hindi ni simple lang nga hilikoton kundi isa ni kadelikado nga ilang ginhimo kay nga naman mga bahandi ni mga treasures ini kag madamo sa mga kawatan nga nagabantay sila sa dalanon hindi safe ang pagdala sining mga bulawan sa dalan kay ti posible iambo sila. Iambo sila. Posible bantayan sila may mga dala ni amo ni ang ilang mga matiktikan sila nga amo ning mga karga nila posible nga kawatan sila kag pamatyon sila sa dalanon kag ini nagahatag sang isa kadako man nga pagsalig sa Ginoo nga wala sa payan wala sila mga armas sa ilang pag-travel wala sila mga escort apang sila gid nagsalig nga maskin ano ang plano kag buko nga malaot sa mga katawhan kun ang Ginoo ara sa ila ang Ginoo magahatag sang labing maayo nga butang sa pagproteksyon sa ila sa dalanon. Yes, salamat sina Pastor Kantahom sang imo nga punto. Kag ari pagid isa pagid Pastor nga akong na talupangdan diri sa aton nga leksyon sa Sunday. Nga kun aton ni Pastor Bla i-apply sa aton personal subong nga kahimtang nga kung kita tagaan kag kita ang gatatap sining mga gamit sa sulod sang simbahan nga mga balaan nga mga gamit even though ano na sila kagagmay pastor ang punto diri nga aton ginatipigan hindi naton pag-i-ignore o kon pasigpapakan lang kaya amo ni ang natabo sa kay King Belshazzar nga nakabasa na gid siya sang writings on the wall many tickle you person yet he ignored the warnings at the wall, thinking impregnable ang ilang ginharian. Bisan ano sa aton ka manggaranon o kung ano sa aton ka influensya once we are entrusted with God's utensil or God's properties, let us not ignore, but let us meticulously take care of it. Balaan, taguon ginato na hindi lang naton pag-isubmit sa dingding butang sa babaw sa mga lamisa nga mga kabataan makatandog sina. We have to take care of it meticulously. Katahong pastor no sina ang butang akon kisa hindi naton makita. No? Kung kaisa aton lang pasagsagan ining mga butang ginagamit naton sa sulod sa iglesia nga para sa bulahaton kag sa pagpasanyog sang ina buhat. pastor sila balaan. Ang istorya ni Belshazzar pastor nga iya lang to gani giniinom-inuman. Oo, nga hamba pinahubog pa nga inihalin sa Jerusalem balaan ni ti wala man ni di isang na daw gintamay niya. So dira naton matalupangdan mga kaabianan nga dapat mabutangan gid naton sang linya. Distinction, Oo, sa tunga sang balaan kag sang common. Oo. Sang common. Labi na pastor kaysa sa mga communion service. Yes. No? O kaysa may ara nga daw ginalangulango lang sa iban apang
ini imbes nga magadala sang pagpakamaayo, pagpakamalaot bangod nga hindi naton ginbutangan sang demarcation line between what is holy kag what is common. Bisan gamay lang ang akaw pa, Pastor. Bisan kasimple nga kabaratuhon lang sila. But they were all dedicated to the Lord. Yes. Okay. Ari, Pastor, sa Monday, in their cities. Okay. Ang isa pa din nga ako nakitaan, Pastor, nga may listahan sila nga ginakapta ni Israel kag ni Maya. Kag ginapabalik sila mismo sa ilang mga minuro, sa ilang mga barangay, sa ilang mga purok, ang tagsa-tagsa, kundiin sila naghalin during the captivity. Amo ni Pastor. Ang isa di kapuntong ako nakita nga each family, each person is really important. Yeah. Yes, Pastor. So, aton man diri makitaan, Pastor, ang kaimportansya sining organization, no? Yes. They were Kag order. Oo. Kay maskin pa sing una magkadto ang mga Israelinhon sa patag-awayan, ang instruction sa Ginoo sa ila nga bag-o sila maglakat sa patag-awayan, himuson anay nilang ilang puloy-an. Kay kung hindi nila mahimos sa ilang puloy-an, ang Ginoo hindi magupod sa ila. Yes. No, so do katahong bala mga kaabianan dumdumon nga ang Ginoo particular sang order, because God is a God of order, kag ang Ginoo particular sang aton nga mga paghikot sang iyang buhat nga mayara nga plano, kag ang Ginoo nagapakamaayo sini. So sa aton nga mga programa, sa aton nga mga pagpangdaog sang kalag, sa aton nga mga hilikoton sa sulod sa iglesia, ang Ginoo hindi magpakamaayo kung anong tapsitor bilang bala, basta kami ara lang. Oo. Kundi nga organisahon kag planuhon, Planuhon sing maayo. kag kaangay sini sa ila. Yes. Makita naton gid ang pagplastar sang ilang panimalay, sa ilang hilikoton, sa ilang nga mga assignments, kag pinagi sina ang Ginoo nagpakamaayo sa ila. Sa bagay nga amo man ina siguro, Pastor, ang dapat taton himuon samtang kita nagahimo sa buhat sa Dios. Yeah, because Pastor, God is a God of order. That's why when we work His work, we should be in order as well. Sino makanta, sino maluto sa panahon nga may ano kita, may mga programa kita sa sulod sa iglesia, sa panahon nga may mga krusada. At least everybody has its assignment and task to do. So that at least smoothly. Amo ni ang mga punto ngaton nakuha. Yes, Pastor. Sa ilang nga listahan, daw na tingala sila nga daw wala lista ang mga pare. So may gamay nga mga problema. Because even though nga by the thousands, 50,000 na nagbalik, but there were still a lot nga nagpabilin, Pastor. Dito sa may Medo Persia. May mga rason diri nga ato na talupangdan nga hindi gidman ang tanan, Pastor, gusto magpauli. Yes, ang number one diri nga wala sila sing knowledge kung ano ang Jerusalem, kay wala sila na tao dito. So, mga uling tubo nga na tao, because ining ila captivity, Pastor, more or less mga 100 years nimo nga wala sila kabalik. So, may nagdamo ng kalatao dito sa may captivity nga wala sila knowledge about Jerusalem. So, wala sila gana. Pariyo man na sa atong mga kabataan, matao sa iban nga pungsod, mga OFW, na tao, mga Amerika, na tao sa Amerika, hagaron mo, let's go back to the Philippines. So, what is Philippines? I do not know. Wala sila knowledge. Only those who had been born here have the guts and the charisma to come back. Yes, Pastor. Ang isa ka butang diri, Pastor Manungon, daw makasiling nga matingala kita, kay wala gid sa mga libinuhon nga gusto magbalik, no? Mga sila amo ang mga saserdote nga amo ang kinanglanon gid para sa pagbuhat sa bulahaton sa Ginoo sa templo. Now karon may isa ka tawo nga ginhangyo nila nga ginpadala agud sa pag-convince ni ining ginatawag nila ngalan si Aido. Nga isa ni siya sa mga propeta man, pero wala siya sang sinulatan sa balang kasulatan. Nga amo ang nag-encourage sa mga Levites kag sa mga iban nga ginatawag nila nga netinim, amo ning mga temple servants, nga mag-upod kag mag-ugyon sining bulahaton. Now, siguro, Pastor, ang akon nga punto nga nakita diri, may mga panahon kung kaisa o may mga best
nga aton kinahanglan paligunon man ang aton nga mga manugpangabudlay. Bodlay. May mga panahon man ayhan nga maluya sila, Maluya sila. madiskoryo sila, Madiskoryo kaga sila. kinahanglan sila kung kaisa sang somebody nga mag-encourage, Encourage sila. Kanami mag-cheer nga up, punto. magpaligon. Yes. Kag amo ining ginhimo ni Aido. Ni Ido. Kag ni Ido kag ginpaligon niya ining mga libinhon kag ang mga nitinems kag dalayawon nga sila man nagupod Naupod. balik kag dako ang ilang nahimo ilabi na sa pagpasag-uli sang ilang panimbahon dito sa And Huda. that's correct, Pastor, kanami isang punto nimo. Ini mga sacerdote, mga Ilbinon, makumpara nato ni sa aton mga worker, sa aton mga pastor subong. Nga ini kita nga mga pastor, tao man kita pastor. May mga panahon man nga ra kita dalom kayo sa aton nga ano ni sa aton nga panghuna-huna. Nga we need also encouragement. Oo. We need also somebody nga magaduso sa aton kay sa aton pagkatawahanon. Kung kaisa base bala nabuyo na kita sa mga extra naton nga mga income o kung nahadlok kita magkadto sina nga mga lugar kay along the way amo man ni ang mga rason isang mga sacerdote kang mga libinhon nga hindi magpauli kay iban sila nami nang ila pangabuhi dito sa Medo Persia, sa Babylon, dason lawig sang biyahe nahadlok sila nga rabon sila tulison sila. So they need encouragement. Kag sa imo nga punto nga Ido and some other priests and Levites amo man na ang nag-encourage. That's why a lot had been convinced to go home because ining mga pari aton ni balaan sunod nato nga leksyon nga importante gid sila sa serbisyo sa templo. Nga because hereditary na pastor ang pagkapari. Hindi mo na mahatag sa iban nga pamilya. Kung ikaw nga pamilya, ina nga pamilya nimo, mga kabataan nimo, amo na mga sacerdote kang mga libinhon na sila. That's why kinahanglanon gid ang ila presensya sa pagbalik nila sa Jerusalem. Yes. Ari kita pastor sa Wednesday, humble yourself or humble before God. Ang kanami di pastor nga ako nakita before I will give you that time. Nga ang Ginoo bala ng pastor naghatag sa ila sing instruction nga sometimes God allows something to happen to us, tribulation kag mga kasakitan nga may tabo sa aton. But as long as we are obedient to Him, kag hindi lang kita magbasol siya, hindi lang kita magbulag sa iya, ibalik gyapon kita niya, kundiin kita naghalin. After nga na, dala kita sa kaulipnan sang sala. Yes, Pastor. So, diri Pastor, ilaman gin talupangod kung ano ang isa ka importanteng resulta sang pagpaubos sa kaugalingon. Ilabi na sang ilang natalupangdan ang dako nga katalagman nga ara nagahulat sila sa dalanon. Sa baylo nga magpangayo sila sang tabang sa hari, agod sa paghatag sila sang proteksyon, naghimo sila sang ilang pagpuasa, kag pagpangamuyo, bangod ilang ginkilala nga ang pagpaubos sang ilang kaugalingon kag pagpangayo sang tabang sa Ginoo amo lamang gid ang pinakamaayo nga pamaagi nga sa diin maangkon nila ang ilang kadaugan. Yeah. So sa ato man kung kaisa sa aton kaugalingon mayara kita nga mga buluhaton. Kung kaisa makita naton kag malimtan naton nga kinanglan gali naton una gid ang Ginoo. Nga aton ipaubos nga aton kaugalingon hindi kita magsiling nga kuno ay ko. Why man na? Oo. Kuno ay ko. Nalimtan naton nga ang Ginoo gali amo ang nagahatag sang kadaugan kita mga instrumento lang. So ang pagpaubos sang kaugalingon, ang angkon sang giya sa Ginoo amo ang magahatag kadaugan kaangay sang ginhimo ni Ezra Nehemiah sa ilang challenges, mga pagtilaw nga ilang ginatubang sa ilang pagpangulo. Kanami pastor sina nga punto. Nga si Nehemiah kag si Ezra, si Zerubbabel ang mga leaders could have asked the help of the king. Pwede sila makapangayo. Kay ti ang hari si Artaxerxes kay si Cyrus nagsaad sila mga anong gusto nyo ihatag namin. Okay? Yes, magpauli na kamo. Ano ang gusto? Just name it and we will give it. Amo na yung pasalig sa mga hari. Pero pastor, wala ini saligan gid ni Nehemiah kag ni Ezra. Ang una gid nga ilagan siligan ang ara sa babaw. Ang mga pasalig sa mga hari
ikadwa lang na, next, second priority lang nila. Their first priority is Ang Ginoo. ang Ginoo gid. Kay amo man na ang Ginoo ang naghatag sa labi na gid sa Ezra, pastor, nga nakatuon sang propesiya nga 70 years after 70 years mabalik sila. Okay, so Ezra and Nehemiah has the total confidence with God. Nga mo magiya sa ila. Ang pagpangayo sang bulig sa mga hari, sekundaryo na lang. Maamo na, pastor, sa imong nga punto nga kung kaisa sa kaugalingon tagasaling. Nga, may kwarta kami. Oo. May nga simbahan, batapuson ta niya. May kwarta din. Oo. Pero why ta kay balo, pastor, no? That's why first priority naton is always trust God. Yeah. Ari kita, pastor, sa aton katapusan sa Thursday in the Holy City. Ano imo, pastor, diri ang natalupangdan nimo sa aton leksyon sa Thursday? Ari isa ka talupang doon mga kauturan ang sitwasyon sang pangpangabuhi sa mga katawan nagikan sa kabuganaan padulong sining duog nga sa diin nagsugod sila from scratch. Apang aton diri matalupangdan nga mayara sila nga pagkakontento silang kaugalingon kag ilang gid ginsalig sa Ginoo nga ang Dios magapakamaayo kag magapabugan sa ilang pagkinabuhi labaw sa tanan sila makaangkon sang pagiya sa Ginoo kung sila lang magsalig walay sapayan sang mga kabudlayan, walay sapayan sa mga kalilisdan, walay sapayan sang mga kontra nila nga nagahingabot sa ila. Apang ang pagsalig nila sa Ginoo nangin isa kalyabi sang ilang paghidait, kag kalipay, kag pagpuno sang ilang kaugalingon nga paghidait sa pag-atubang sa pag-alagad sa Ginoo. Yeah. Kanami is na, pastor. Isa pa gid nga akon man nasidingan diri sa aton nga Thursday nga election is that nagkaslat sila, pastor, because daw wala bala sang gusto nga magsakripisyo dito sa Jerusalem. Kay ti ara sila sa gwa sang Jerusalem, makatanom sila ya, makapangani sila, so forth and on, daw maayong ila pangabuhi. So, daw wala sang isa nga gusto dito nga magsakripisyo sa sulod sa Jerusalem. Labi na gid magtrabaho sa templo. Ang ila ginhimo, nagkaslat sila. So, isa sa kada napulo, isa kung sinong matuunan sina amo magsakripisyo dito sa pagtrabaho sa sulod sa Jerusalem. Ang punto di, pastor, nga we should be obedient sa paggiya sang Ginoo. Kay ti ang kaslats na pastor, ano na gani ang kaslat sa Ilonggo? Gabot-gabot. Gabot-gabot. Sa atong pangapan. Ina nga gabot-gabot, hindi lang na ang parehas ang pula-puti naton subong nga mga hampang sa mga sa peryahan, no. Ang ilang nga paggabot-gabot sa ilang kaslats nila are really directed by the Holy Spirit. So, kung ikaw magabutan, you are chosen by God or through the Holy Spirit. That's why, ari, pastor, ang sakripisyo makita naton sa ila. Nga once they are chosen, they neglect themselves and follow God's direction. Pero ato nang talupang doon mga kauturan no nga hindi na ni siya naton masarang magamit subong nga gabot-gabot makita pero sang una. Sa una. Ang Dios naghatag sang balaan nga sang espiritu sang tagna kag ang bug-os nga balaan nga kasulatan nga amo nang aton pagatun-an kag ang pag-ampo sa Ginoo. Kag wala na siya nagpaagi pa sini nga mga gabot-gabot sa mga panahon. Sa itong panahon ginagamit sa Ginoo apang karon atong tun-an kag aton nga pamalandungan ng iyang pulong kag laygay kag paghibalo sang iyang buot sa atong kinabuhi. Yes. Mga utod, wala na sing panahon. Mga alam ko kay Pastor Aragon sang iyang last word, Pastor, sa atong nga leksyon. Subong. Pasanyog ang aton leksyon sang kaimportansya sang aton pagsalig sa Ginoo walay sapayan sa mga kalisod, kabudlayan, kag mga pag-antos nga atong masugata sa atong kinabuhi lamang sa liga naton ang plano sang Ginoo sa aton kag aton itugyan ang aton kinabuhi sa iya siya gid magahatag sang kadaugan walay sapayan sa mga gumuntang nga mag-aabot sa atong kabuhi. And that's correct, Pastor. Mga utod, hindi gid kita magkasubo.
Kay bisan ano sa aton kagamay o kung ano man sa aton kadako, ang Ginoo makadumdum gid sang tanan sa aton. That's why be confident in trusting God because God knows everybody. Kag wala gid siya sing malipatan sa bisan sino sa aton nga pag-alagad sa iya. Mga utod, wala ginamon siguro mahatag ang tanan, pero kami ni Dr. Pastor Aragon nagapati nga ang mga major nga mga punto aton na tun-an sa sini nga semana. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo sa sinigin nga tion Ginoo, gapasalamat kami sa imo nga ikaw nagupod sa amon kabay pa ang mga leksyon kag mga kamaturan nga amon nakutlo subong makahatag sa amon sing dugang nga kadasig sa pag-alagad sa imo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Thank you.